May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulog ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabata niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Mga badyaw gikan sa Iloilo, nagbiyahe na padulong sa Zamboanga. Anom ang nagkalalomo sa Western Visayas sa pagsaulog sa kapistahan ni San Juan, isa taga-Ibi Magalona. Ceres bus nasunog sa highway sa Baguio City. Iloy nga ara sa drugs watch list na sapuan patay sa sulod sang tangkal. Kag sa good vibes, duha ka mga taytay nga nagatuparay lang gigbatukod sa barangay Tangob sa Bacolod City. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, isa ka Ceres bus ang ginlamon sang kalayo kainas ang aga sa highway sa Baguio City. Sa video nga kuha ni Marvin Sudoy, makita ang nagadaba-daba nga Ceres bus mga alas 6 kainas ang aga sa highway sang Barangay Talok sa Baguio City. Totally destroyed ang bus nga nagabiyahe, hinigaran, Bacolod, bangod sa sunog. Maswerte naman nga napapanaog na nga daan sang driver kag sang konduktor ang 32 tanan ka mga pasahero antes nag-ibwal ang kalayo. Sunod sa Baguio City BFP, nadiparahan sang driver nga si Rene Macabuyag Jr. nga nagaaso ang idalom nga parte sang bus gani. Nagpahigad siya kag ginpapanaog ang mga pasahero kag ginhukas ang battery sang bus. Ginausisa pa sang BFP kung ano ang ginhalinan sang kalayo. Sa number 9, bivalent vaccine para sa booster shot sa COVID-19 nagabot na sa Negros Occidental. Sunod sa kay OIC Provincial Health Officer Dr. Gerly Pinungan, sila nagahulat na sa advice gikan sa Department of Health bahin diri. Pero mangin priority sa bivalent vaccines nga nag-abot amo ang mga healthcare workers ilabi na mga yadtong yara sa mga ospital. Magaserbi ini nga ikatatlo nila nga booster shot. Ang bivalent vaccines ginasiling nga magahatag sang proteksyon gikan sa iban pa nga mga strain. Pero ginasiling man ni Pinunggan nga sa karon ang kadamuon sa nag-abot nga supply hindi sarang makasakop sa milugay healthcare workers. Samtang 121 ang active cases karon sa COVID-19 sa probinsya. 7 naman ang na-admit sa Cadiz District Hospital bangod sa COVID. Ang ilang nga kwanto sa aton WHO nga ang iban nga mga dibla may mga bago nga mga strains sa sa COVID nato nga virus. So more or less makaprotect. But as a doctor, wala na-notice mo nga ang mga strains nga bago gagwa hindi na as fatal as mild siya medyo, mas milder siya subong. May mga COVID-19 patient na doc sa Cadiz? Oo, may 7 pakita to sa nagnubo naman gid. Sa number 8, siyam ka mga alkalde sa Negros Oriental ang pabor sa pagpaisol sang barangay kag SK elections. Siyam tanan ka mga alkalde sa Negros Oriental ang nagaduso sa karon nga ipaiway anay ang barangay kag sangguniang kabataan elections sa probinsya sang isa ka bulan agon mahatagan sang atensyon ang peace and order sa lugar. Ang mga alkalde nga nagaduso sang postponement amo Sanday Pamplona Mayor Janice Digamo, Dawin Mayor Galicano Truita, San Jose Mayor Mel Nick Logroño, Dumaguete City Mayor Felipe Antonio Remolio, Gihulngan City Mayor Filomeno Reyes, Bindoy Mayor Iniego Habagat, Siaton Mayor Sian Fritz Diaz, Ayungon Mayor Dennis Amancio, kag Tayasan Mayor Susano Ruperto. May kantanan sa Pamplona Massacre ang pagduso sa postponement sa piniliay kung sa diin napatay si anay Governor Ruel Digamo, kag ang siyam ka iban pa nga ginakabig isa kadako nga problema sa sitwasyon sang kalinong sa probinsya.
Ginahinyo sa mga alkalde ang Commission on Elections nga pamatian ang ilang nga hinyo agud mahatagan sang tion nga dulaon ang kakulba sang publiko kag sa mga botante kag mahatagan sang patas nga electoral environment ang Negros Oriental. Magapatigayon sang public hearing ang COMELEC Region 7 sa Hunyo 27 tubtob Hunyo 29 kag ang mangin resulta sini ang balasehan sang COMELEC and Bank sa ila desisyon sa postponement. Sa number 7, driver sa modern jeepney pilason matapos gintiro sa wala pa makilalaan nga suspetsado. Nabungguan sa modern jeepney ang isa ka SUV matapos sa gintiro ang driver sini Sabado sa gabi isang wala pa makilalaan nga persona sa may Palangka Road sa reclamation area sa Bacolod City. Gilayon niya gindala ang driver nga ginkilala kay Noel Morales sa ospital. Bukod may igo sang bala sa guya, nabunggo sa SUV ang modern jeep. Kagilayon naman nga nagpangayo sang tabang ang konduktor. Nakibot na lamang ang driver sang SUV sa nagrekta bunggo sa ilang nga salakyan ang modern jeepney. Parayon pang investigasyon sang PNP sa kung sino ang nagtiro sa driver pero nakabato na sila sa impormasyon nga may nagapamahog nga tricycle driver sa nagabiyahe nga modern jeepney sa among rota antes natabo ang pagpaniro. Sa number 6, Iloy nga yara sa drugs watch list na sapwan nga patay sa tangkal sa Barangay 6 sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. Patay na sang masapuan sang iya kiingod balay ang Iloy nga si Jonelyn Aligada sa sulod sang tangkal sa Purok Pilit 2 sa Barangay 6 sa Bacolod kay ina sang aga. May mga pila siya sa lawas tugas ang pagpaniro sang wala pa makilala nga gunman. Suno kay Police Captain Vincent Paul Pindon, Commander sang Police Station 2, may mga nabatian nga lupok sang pusil ang mga kiingod balay sang biktima Domingo sang gabi antes pa man nakita ang iya nga bangkay. Ang biktima isa ka drug surrenderer kag nalakip sadto sa drugs watch list ng PNP. Dati na siya nga nadakop previously sa kaso or sa paglapas sa RA 9165 kaga nag-serve sentence ni siya sa mga 1 year sang 2018. I-sure ko na ang data. Pero sang last year August 15 kami man ang nagkandak sang bypass operations against sa ila sang iya nga bata nga si Ivan. O galing na-dismiss ang kaso bato kay Jonalyn kay section 26 siya. Nag-collaborate lang na siya sa kaso sang iya nga bata nga lalaki. So since then wala na kami nakamonitor nga nag-engage pa sila sa illegal drug activities kaya actually si Ivan bago lang na siya sa kagwa sa prisuan tungod sa probation. Sunod sa kamugulangan nga anak sang biktima, wala man makapanugid ang ila Iloy angot sa mga persona nga mahimo naghingabot sa iya kabuhi. Wala naman sila nagalaom nga maangkon pang hustisya sa kamatayon sang ila Iloy. Bueno, nung may mo, hindi man siya bumabalik sa mama, piskan na-solve ba? Piskan bila pa nakatawa mapatay, hindi man siya pa si mama mabalik. Hindi pa mapatod sang kapulisan kung may kaangtanan sa illegal nga droga ang motibo sa pagpatay sa biktima. Ang lugar, isa sa mga ginamonitor sang kapulisan, bangod sang madata nga baligyanay isang illegal nga droga. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa number 5, ginreport kay dengue death sa Silay City sining nga bulan sa Hunyo ang gina-verify pa sa karon sa Provincial Health Office. Humalin Enero, nagdangat na sa karon sa 4 ang reported dengue case o kung dengue deaths sa Negros Occidental. Pero sunod sa PHO, kung ipaanggit sa nagigad tuig, ang kadamuon sa dengue cases sa karon ang nagdubo sa 55.30%. Nagdubo man ang kadamuon sa dengue cases sa gihapon wala untat ang kampanya sa PHO para sa matinlo nga palibot. Angot man diri ang pandam kontra sa Japanese encephalitis nga sa gihapon ginadala sang kagat sa lamok. Wala sa kasubong nga kaso nga na-report sa Bacolod ug Negros Occidental. Pila sa mga simptoma nga maeksperiensyahan ang severe cases amo ang paghilanat, pagpalanuka kag sakit sa ulo. Ginasundan sang disorientation, seizure kag coma. So, bali, sanitation, cleanliness lang din sa palibot. Kay ang dengue is all year round. All year round. Tapos, ang na-notice nga mga every 3 years, gasaka ang cases ang dengue. There is sa Negros Occidental. So, amo ng trend. So, this year pa na okay? This year na. O, last year itong nagtaas. Sa number 4, ginatinguhaan man sa karon sa Commission on Human Rights nga mapangita
ang nagapabilin nga himata sang pamilya Fausto sa Himamaylan City. Sunod sa pamuno sang CHR nga si Vincent Para nga nagapatigayon man sa motu proprio investigation angot sa pagpatay sa mag-asawa nga Rolly kag Emilda Fausto kag duha ka menor de edad nila nga kabataan, luyag yaman kung tani nga makuhaan sa pahayag ang nagaisahanon nga nabilin nga anak sang mag-asawa pero hindi niya malocate. Hindi man siya malocate sang PNP suno kay Para. Damlagpagin siling na sang otoridad nga ilagin custody ang natungdan para man sa iya nga seguridad. Suno kay Para sa iya nga pagbisita sa Barangay Buena Vista kung sa diin natabo ang pagpaniro, Marso 13, nagpa-record na sa barangay si Emilda nga may mga armado nga nakauniforme ang nagsulod sa ilang nga balay kag nagpangukay sang ila kagamitan. Marso 18, may mga armado naman nga nakasibilyan nga nagsulod liwat sa ilang nga balay kag Mayo 12 naabda nila nga naukay na ang ilang nga balay. Nagapabilin nga unidentified ang mga armado. Hunyo 14 natabo ang pagpaniro nga ginkamatay sang 4 ka mga Fausto. Damlag pa 15 ka mga katapos ng NPA ang ginatudlo sandig sa PNP investigation nga responsable sa krimen. Prior sa killing, may ara na sa actually, may ano na sila siguro ginasundan na sila siguro sa mga armado ng mga tao. Kaya hambal sa blatter, 8 ka armado. Wala sa nakabutan ko na nung grupo, basta armed men, armado nga mga tao, 8 ka bilog, sang 13, na naka-uniform sa army. Una, niya nga aligasyon. So ikaduha nga incident, inang may nagsulod na makuno siya nga balay, 6 ka tao nga nakasibilyan nga nag-ukay. Sa number 3, isa ka lalaki patay matapos malumos sa suba sa Ilibagalona sa pagsaulog sa kapistahan sa Bautista. Anong tanan ang report nga nagkalamatay bagod sa pagkalumos sa Western Visayas sa abuang kapistahan. Patay ang isa ka lalaki matapos malumos samtang nagapaligo sa suba sang Malugor River, Hacienda Teresa, Barangay Alicante, Banuas ang Ilibagalona Sabado sang hapon. Ang biktima ginkilala sa kay Joseph Fragasa, 28 anyos kag residente sang nasambit man nga lugar. Sunod sa Ilibagalona PNP nagainom ang biktima kag iyang mga abyan kadungan sa selebrasyon sang adlaw ni San Juan de Bautista. Sunod sa mga abyan sang biktima, ila pa nga nakitaan nga nagapaligo sa suba si Fragasa launa sang hapon kag ini ang hinali na lang nga nadula. Nasapon ang biktima mga 20 metros kung saan iniulihi nga nakitaan nga nagalangoy. Patay na siya sang gindala sa ospital. Sa records ng Philippine Coast Guard, anong tanan ka mga persona sa Western Visayas ang napatay sa pagkalumos sa kapistahan ni San Juan de Bautista. Kabahay na diri si Fragasa. Sa number 2, pagdugang sa mga magabiyahe nga jeep magadepende sa resulta sang simulation exercise nga ipatuman paagi sa Local Public Transport Plan. Nangin majutay lang ang mga depasahero nga jeep ang nakigbahin sa unang nga adlaw sang simulation exercise para sa ruta nga gintalana sa LPTRP sang Domingo. Suno kay Attorney Salvador Altura, ang spokesperson sang LTFRB Western Visayas, may mga modernized jeepney nga wala anay nagbiyahe. May mga traditional jeepney man nga wala pa sang Extended Provisional Authority nga wala nagupod sa SIMEX. Sa 3 ka adlaw nga SIMEX, mapatud kun kinahanglan sang syudad nga magdugang sang public utility vehicle para masabat ang kinahanglan sa mga pasahero sa gintalana nga 24 ka mga ruta. May 72 ka mga surveyors halin sa non-government organization ang gintalana para mahibaluan ang kahimtangan sang transport service dungan sa ginapatuman nga Public Utility Modernization Program. Ginalauman naman ni City Administrator Pacifico Maghari III nga malakip sa pagtuo ng daily income sa modernized jeepney kag traditional jeepney agud man magadihon sang balanse nga tikang ang syudad para man mapaiway ang masami pagbanggianay kag insidente sang inagaway sang pasahero. Oti after sina-ikalpa na ang results, then kaupod ang
gin-engage sang LTFRB nga Safe Travel Philippines o ang NGO ma-come up na sila sang ila reading kag recommendations isubmit na di sa local government sa Bacolod. The target of the CIMEX is purely on determining shortage, assuming may ara ang routes to nagmundo ka sir, ang aton LPTRP, ano ang mga changes. So, ang gina-focusan, based on our status meeting yesterday, was ang 1,099 units. Is it sufficient to address the needs of the riding public of the city of Bacolod? And if there's a need, dara na magwa sa study, which eventually mayor might use to refer to the city council. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Mga badyaw gikan sa Iloilo City, gindulong na sa taga DSSD Bacolod, papauli sa Zamboanga. Domingo sa nag-inabot ang 72 ka mga badyaw sa Bacolod City nga ginpabalik ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Pero sunod sa kay Sally Abelarde, ang pamuno sa DSSD sa Bacolod, 15 lang sa mga yara sa listahan sa 80 ka mga badyaw nga ginpasakay sa DSSD Anti-Mendicancy Team pagkadto Dumaga Sport sa nagligad nga Miyerkules ang nakabalik kag tigayon man nga nadulong sa Zamboanga upod sa iban pa nga indigenous people nga halin sa Iloilo. Ginupdan mismo sa katapos ang Anti-Mendicancy Team ang mga badyaw halin sa youth home sa Barangay Vista Alegre kung saan sila temporaryo nga nagtiner. Tubtub sa Zamboanga, agud masiguro nga sila ang makapauli balik sa ilagin halinan. Ang mga badyaw ang ginsikop sa syudad bangod sa reklamo sa mga motorista nga sila ang nagapangalimos kag nagaili-standby sa mga commercial establishment sa syudad. Magluwas sa 72 ka mga badyaw, may duga nga 24 pa sa ilang mga kaupdanan ang nasikop sa Barangay Sumag sa Bacolod City kag datala naman nga papulion sa Zamboanga. Ginpaidalom naman sa reorientation ng katapos ang Anti-Mendicancy Team angot sa proseso sa pagtatap sa mga badyaw agud na paiway ang miscoordination. Resulta nga nakalabot pa ang mga badyaw sa Iloilo City antes nakapauli. Bangod sa among insidente, naglabot pa sa punto nga gindeklarar ni Mayor Treñas si Acting City Mayor Alcid Familiaran nga persona non grata bangod nga wala maka-coordinate ang DSSD sa ilang syudad. Staff were ordered nga ipapulion ang mga badyaw. So, it was a sudden turnout na the following night, daw na, ang na-overwhelm sila, nga mga nakatipon sang 80 ka mga badyaw. Sigin diretso Manila, dahil pa-process nga makapauli via Iloilo, kay ginpamangkot gina sila diin kamo maaki. So, ang ilang mention via Iloilo lang kay lapit. And team members, as well as 4 of the PNP staff, accompanied 72 of the badyaws from Bacolod going to Dumaguete. Then, updan gidila from Dumaguete, diretso-diretso na pakadto sa Zamboanga. So, preparations this time and coordination, lesson learned, no, moving forward. May aragid taga DSSD nga maupod hasta sa Zamboanga and na-coordinate na siya ma'am hasta sa dito sa Zamboanga LGU to ensure. Sa Good Vibes, mainit nga pagbungguanay sa politika, pumuluyo ang nagabenepisyo. Ini ang natabo sa Barangay Tangub sa Bacolod City kung sa diin duha ka mga taytay ang ginpatukod para sa mga pumuluyo. May report si Romeo Subaldo. Ini ang kawayan nga ginalatayan sadto sa mga pumuluyo nga nagatabok sa duha ka mga purok sa Barangay Tangub sa Bacolod City. Ini ang nagaangot sa Purok Pag-asa kag Purok Habitat. Delikado ilabi na para sa mga kabataan. Oo, amo ni sa boss. Sa una nga lagyan, budlay ko na mo ni sir. Budlay gid ba siya? Nga aman. Sigaw uya mo kay mga bata ba kurbaan maglatay. Di ko magulan-ulan danlog. Danlog pa gid, oo. Pero subong, pili lang ang mga pumuluyo sa luyag nilalabyan nga taytay. Ang ini nga taytay sa idalom, ginpahimo sa barangay sa pagpamuno ni punong barangay Noli Villarosa. Ining isa naman nga mas mataas, iya naman proyekto sa private citizen nga si Elizer Arca nga nagaplano magpapili bilang kapitan.
Himo na sa salsalon ang mga taytay. Ang tawag sang iban diri, mag-asawa nga taytay. Paano abi? Kay nagatuparay lang man. Kung sa tuanay, tig-apat lang katawo ang makalabay. Subong, pwede makadungan-dungan ang mga kabataan sa pagtabok. Gani para sa mga residente, wala pa ang piniliay. Sila na ang nagdaog kay man, tawo ang nakabenepisyo. Nami gikitama. Kay Kaya mo lang galing, sigurado. Safe na tama, pili ka ng taytay mo. Mayara taas, mayara nubo. Pero may nakasiling man niya kuntani na gamit pa ang isa ka taytay sa ibang nga lugar nga nagakinahanglan. Gadinuloble. Instead gani nga ihatag tani ang isa na lang isapyak na lang nga purok lang ang kakinahanglan gindoble pa gid. Hindi man magpaperde. Binulan pa lang ang taytay diri pero dako ang pagpasalamat sa mga pumuluyo kay wala na sila ginakibangkon maglabay diri. Kag sila ang nakabenepisyo sa ginapaabot nga mainit kapag engkwentrohanay sang duha ka mga kandidato. Wab siguro amo na ning advantage sang mainit na nga politika lapit na barangay elections. Kabay pa advantage for me Domingo. Gani kabay pa namin pero ang resulta. Ang epekto. Oo. At least naging matawag, ang safety amo naging pamisa sa mapuli dito, safe na karon mga kabataan sa pagtabok. Kaaga po ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakadabo sa imong nga palibot. Kung dapat balanse kay eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.